komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Ang tanan ng mga top stories, interviews, kontrobersyal kag big-time events, fast-paced delivery of news, hard-hitting commentaries, babatian diri sa Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Examining major news stories and issues being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events. Coverage and commentary. Aksyon Hotline. Kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline! Maulanon nga morning sa aton sining nga magka-aksyon. Welcome na diri sa aton nga pagpangalagad sa inyo pala tuntunan Aksyon Hotline. Karon nga adlaw Lunes na kita baw Pebrero 8 tuig 2021. Aksyon Hotline! Umusta masuki naton nga matagpalamati sa kahanginan karon iyang nga morning diri sa Bacolod kag Negros Occidental. Klain sa tiempo tanaw because of the low pressure area. I-check talang dugay-dugay sa kay Dr. Sifar Gerhard Kailian anong latest nga advisory kay subong grabe ang Bacolod City kag Negros, no? Ang pag-ulan, ang pamatsyag ko do kagabi paniiba nag-umpisa nga mga area nga naka-eksperyensya sang pagtupas ang ulan, although nga hindi gid man tuman ka kung nakita naton may panalagsang nga pagdamol kon kaisa tulot-talitiman, pero kung magtayo yun, ini ba kadelikado? Ini patani nga simana, natalana nga magapatigayon sang aerial survey ang ang tagpamuno sang PDMP, no? Ang aton mga provincial officials. Liglang ko to sa kay Dr. Sifard Kailian, kay basi kon okay man siya. Parang at least makakuha tagilayon sang advisory karon nga aga sa lakat sang tiempo, lakat sang panahon. Okay, kalain gid sang palibot sa Metro Bacolod, no? Umpisa pa ini actually kahapon nga daw nagaduludungdong ang tiempo ta. At least may balawantang advisory ang sabahin sang Philippine Coast Guard. Kay na may advisory man, balikan ta karon dugay paliog si Aksyon Alvin Graba kay i-check ta siya sa Philippine Coast Guard. Why man problema subong ang pagbiyahe
sang mga sakayan pandagat, no, ang fast track kag roll on roll off vessel, kumustahon ta karon dugay-dugay. Hotline. No, para at least may baluan ta kung ano ang sitwasyon diri sa palibot sang Negros, no? May mga nagabiyahe man nga Negros to Cebu, Negros to Bacolod, Negros to Iloilo, no? Amo na nga mga pagbiyahe ang kuanya ang roll on roll off sigurado basta wala gani sang advisory nga may public warning storm signal ti okay na, no? Why gid problema ang pagbiyahe. Hotline. Sa mga Facebook users nga nagasunod nagkaron nga aga, good morning. Hotline. Ante sa aton sini pambukas nga mga balita karon nga aga, check talang anay lakat sang panahon, no? I-check naton kung kumusta ang sitwasyon. Monitoring karon nga aga. Joining us is Dr. Sifard Gerhard Kailian. Doc, how are you? Good morning. Yes, Aksyon Art, no? Good morning. Kag maulanon nga aga sa tanan, no? Samtang ang atong update sa atong weather forecast, no? As of 4 a.m. kanina, no? Alas 8 sa February 2021, at alas 3 kanina sa kagahon, ang atong low pressure area ginabana-bana nga yara sa 580 kilometers east sang Davao City. Nga may coordinate na 6.5 degrees north tag 131 degrees east, no? Ang northeast monsoon, no, nag-apekto man sa aton sa northern Luzon, no? Samtang ang western Visayas, including na ang nag-represent ng Bacolod City, mga-experiences ang cloudy skies, no? With scattered rain showers and thunderstorms, no? Moderate strong winds kita, no? Coming from the northeast will prevail sa Negros Island, kag moderate to rough ang aton nga coastal water. So amoy na ang aton weather outlook, no? Ang aton weather forecast as of today, sir. Yes. Doc, ang bilog nga Negros kag Bacolod, bangon sining LPA na man sa ato ni sa part sa Negros way pa man reported nga daw may ara na sang mga pagbaha daw ay pa man, no? Wala pa, Sir Art, no? Wala pa kita sa mga reports of flooding. But anyway, nag-monitor kita sa ating command center 24/7 sa mga reports na ginapadala sa ating mga DRM officers, no? Municipality and city. Okay. So, as to the situation of sa ilang situation overview sa ilang area. Pero diin nga mga areas because of the LPA ang dapat medyo magbulubantay nga posible may ara sang madamol nga pagtupa sang ulan. So Art, na actually ang ato nga ginablubantayan man, almost all sang occidental, but again sa tungod sang ining traffic ning ginadulot sang LPA, no? Kalabanan ano naman kita tungod sang aton amihan, north naman ang aton ginablubantayan. Siyempre, wind nato amihan, again ang aton nga wind isa ni sa mga isa sa mga ginatawag nga influence sa aton nga pagbubo man sa ulan, no, sa aton nga probinsya. Yes, so ara man gyapon ya alert man gihapon ang tanan naton nga mga rescue responders, no, sa DRRMO sa bilog nga probinsya. Yes, yes, Art, no, ang atong mga DRM officers, no, everyday ginatagaan sila sang aton warnings, advisories, no, the updates para ma-ensure nga ang aton nga mga elements, no, ang aton mga responders diri sa aton mga munisipyo ug syudad well aware, no, sang ilang preparasyon sang preparedness naton, especially sa nagabag-o nga weather conditions sa aton nga probinsya, no, kagtang bilog mga Pilipinas because of siyempre may mga climate changes naman kita na La Nina pa kita subong, no, specifically tungod ang pag-ulan is mas madamo kaysa aton nga mga dry days. So ang aton ginalantaw is dapat preparado ang aton mga DRM officers, no, wala labot ang DRM officers, also the national agencies, no, nga naga-cooperate like PNP, Bureau of Fire
no, para sila man ang mga first responder dira sa ground, no, Okay. especially sa municipality and mga cities naton. I see. So anyway, sa mga mangingisda, pwede pa man sila ni makapalawod kapin pa karon sa hapon ang mga nagapangita man blas ang palangabuyan sa labod. Action Art ang aton rough seas but wala pa kita sa gale warning. Again, hindi man naton pwede nga makuan ang mga palangabuyan or livelihood sa aton mga isda. But Okay. again, ulalig mata sila but in any case nga ginamonitor naton kung may aragin makita sa nga ginatawag nga gale warning, we Okay. will inform na dayon para mahatagan sa unta-una nga alert ang aton nga mga mangingisda. Sige, on that note, Dr. Sifar Gerhard Kailian, salamat gid Doc. Halong kagid ka good morning. Yes, Art, no, sa ngalan sa atong Governor Bong Lacson, no, let us pray, prepare, and be proactive in our preparedness. Salamat din kami yung aga sa tanan pagpalamati sa Aksyon Radio. Action Hotline. Dr. Sifar Gerhard Kailian, ginuna ta lang ni kay at least para may ara idea, ihibalo ang aton sini mga kaaksyon, mga pumunuyo, no, kapin pagid sa ara nag-istarbla sa kilid sa baybayon, sa kilid sang kasubaan, no, sa kilid sa mga bungyod kay kabaloka. Once nga maglawig ang pagtupa sang ulan, kadelikado ang pagtupa sang landslide. Hotline. No, kadelikado sina no ang pagluntad sang landslide. Kag kun amo ni nga sige ang tupa sang ulan, tiambantayan naton ang iya sini nga bubo sa nabukid nga bahin, no, kay amo nang delikado kay may tendency nga kon sa aton lugar kung ara kita ya sa nalupaan o kung sa nanubuan, kay sabi mo kung wala lang ya sang ulan nga tudo, pero sa bukid to dito gali nag-igo o kung nag-una ang pagbubo sang ulan. Hotline. Hindi kita maghatag sang kumpiyansa para likaw sa anuman nga problema. Hotline. Mga Facebook users naton, mga YouTube followers sa Aksyon Radio Bacolod, thank you so much sa inyo paday ng pagsakdag. May available dira nga comment section nga pwede nyo padalaan sang inyo mga mensahe, ipadala nila feel free gid no sa aton sining nga mga kaaksyon. Hotline. Anong pinakamadalag ko nga mga balita nga aton tutukan this morning diri sa aton sining nga pagpangalagad aksyon hence basi si Aksyon Alvin, i-check tang talatapan sang Coast Guard. Base may latest advisory. Hotline. Bacolod, may 4 ka panibagong kaso sang COVID-19. Check tara, kay at least balik kita sa single digit. Hotline. Oy, ang EOC may harap papatigayonon nga assessment to angot sigin patigayon na dry run to bala sa vaccination program. Ti-check tana karon no kung ano ang mga recommendation, ano pa bala ang mga kalayuhon kag taladlungon sini samtang nagahilapit kita sa adlaw na sa pagpatigayon sang pag-vaccinate. Kag Ariho, Bacolod City magapatuman sang no backtrack, no entry policy sa mga business establishment umpisa sa bulan sang Marso. Pero ulahon ko na sa Aksyon Alvin, graba kay daw may mga advisory kainang ginatag ang talatapan sang Philippine Coast Guard. Aksyon Alvin, na Art, wala sang kanselasyon in relation diri sa biyahe going Iloilo from Bacolod going Iloilo vice versa at the same time pila ka mga lugar sa probinsya like San Carlos and Southern Negros. Wala sang kanselasyon sa pagbiyahe ina suno sa iyang wala man sang gale warning action na Art. That's why wala sang kanselasyon sang biyahe sa mga fast craft kag roll on and roll off vessel. damong gyapon nagabiyahe Aksyon Alvin. Yes, action na Art, no? Wala lumadugay dito magkita halin sa Bradco Port area. Although sa piyak sining malaing panahon, sa malaing tiyempo abi, medyo durum abi ang kalangitan. That is why liwatag tawagan si Captain Lodovico Librilla. Bong captain na siya gali subong? Yes, sir. Last Friday action na Art at dito siya sa Manila kay gin-promote. Congratulations, ha?
captain sa full-fledged Colonel Gid Aksyon na Art, no? So, ang equivalent ng captain kung sa mga pulis ka, full-fledged colonel na. Yes, sir. Full-fledged Colonel Aksyon na Art, and that is Di basi kung mabiya na di siya, kung may basi, may bago naman na siyang uyatan nga posisyon. in pamangkot na siya Aksyon na Art. Siling ko, sir, ti full-fledged Colonel ka na, ti basi mabiya ka di. Nya, for the meantime, diri kita gyapon magadumala sa Philippine Coast Guard sa Negros Occidental. Pero, magpabilin sa gyapon nga Deputy Philippine Coast Guard Commander, no? Okay. Deputy Commander sa Southern Negros Command. Diin ang ila sining main office dito sa Hibanwa sa Hinubaan Aksyon na Art. Okay. So, duha ang iya sining nga posisyon, pero sa karon kinahulat yaman ang iya sining mando o kanamando nagikan sa higher headquarters as to kung diin siya gihapon ma-assign Aksyon na Art. So, sa mga nagapamangkot, gara sa out of town, kamahingagaw pa sa mga trips, no, sang fast craft, sininga hapon, kung gusto pa ninyo, pwede pa, no? Okay, may nagapamangkot, kay inaaga pa, silingati, kumustang biyahe na, okay pa kung mapailo-ilo ka mo. Aksyon na Art, as of latest 8 o'clock advisory Aksyon na Art, nagikan sa pag-asa ari ang pahayag ni Captain Ludovico Librilla. So far, sir, based aton sir sa Bacolod, although wala naman kita sir sa cancellation of trips. Tuloy-tuloy naman sir ang biyahe natin. Wala kita so far, clear warning, sir. Based sir sa sa pag-asa ang clear warning natin sa Davao area. So ang sa aton diri sir kay medyo maulan, medyo mabalot. So, i-advise na natin sila natin mga substation sa Southern Negros na kung hindi maayo sir ang dagat natin subong sir na ang mga gagmay ng mga bangkas na hindi na sir pagpabiyahin sir. Aksyon na Art, kabahin ginamang isang pahayag. Kung gamay kayo galing nga bangka, kag nagapangisda ka, medyo paiway na lang. Yes, sir. Amo ni ang iyang abiso sa gagmay nga mananagat, small fishermen. Kung sa sining tiyempo o kung naing panahon, hindi likawan na lang ang pagpanagad-agod marikaw sa disgrasya Aksyon na Art. Subog sige pagyapon tupa sang ulan. Diri sa dalan sang Araneta daw way naman masyado Aksyon na Art. Galing ka dulom sang kawaan tagyapon, no? Ani man nagadulom ang kawaan. Actually diri sa aton may mga nagadabo-dabo na lang diri sa tubang sindako nga mall. Dabo-dabo ha? Oo, gadabo-dabo. Oo, pero pasaka ka diri, saka naman kami diri sa kanto sa may Singkang Airport sa dako nga sa overpass. Okay. Di talitsi diri dampi. So on and off Aksyon na Art kung taunta ang sitwasyon. Labian taman ang pila ka mga dalanon sang syudad. Di extra gid nga paghalong sa aton sini nga mga kauturan kay bisan diin basa everywhere. Ang imo sina nga flower ang halungan mo kay ti kuan na lang mo, pila na lang, isan lang ka semana niyo. Yes, Aksyon na Art, dapat amo ni halungan ta ang flower. Ti para Kamo na baligyanay, no? balikan tato karon Aksyon na Art sa may Lima na lang daan katulog ni ho, kuan na, Valentine's Day na. Amo ang balantayan. Ay, may information ko to Aksyon Art mo. Ha? Magsulod ka sa mga Aksyon Art. Sa mga lodging house, kag check-in, o kung iban nga mga hotel. Ang balantayan kay may backtrack pa man kuno Aksyon Art. Ti kay required na gani, pero do March pa ba nga obligado na gida. Oy, imunuhon ko lang good morning kay Sir John Deles, ga-monitor siya karon gaga. Yes, Aksyon Art. Good morning. Ti ko nagamo na nga maumpisa ng backtrack, lain sila tuod ko nung umpisa nila sining February 14, no? Wala, pagid ko social distancing ma. Hindi na iya. Ayawa kasi na social distancing. Ti pareho sini magkadto ka commercial establishment ya by March amo na ginang umpisa nga no backtrack, no entry. Galing kay ti kon malipatan mo na guro, makakasulod ka mangyapon ako maglulista ka da, kapin pagid kon
suki na ka mga mall, sino man abin, karon magala ka pugong de akon dako na magpangumpra. Ani man, so mo ni mga balantayan ta aksyon na Tiga do ginapalibugan mo gini magsulod sa motel, aw? Dok damo man siyang ito ginalibugan siyang ulo mo, backtrack masulod ka. May plano ka magsulod, daw? Gina-question ko lang kay social distancing. Social distancing. Tiway man ang guro problema. Gani man. Good morning, dala kay Maring Sonia sa Kuana, Kalubanga. Yes, aksyon na art. Mare, iya mo, no, malang naamot kung tuturon niya. Hindi Te, Yes. halong gid sa kuan sa pagtupas ang ulan kay basi kung mabasa ka. Sabat gani dayon si Mike Romeo siya. Ano ko no? Ang may sabat siya di. Ang hambal niya di. May plano ka ma-check-in ta. Di pwede man lang na nga ina para lang man sa kuanaw sa magkagugma pa lang kung ano sa mag-asawa basta namin nagigani. Mo. May date nyo, bilagaw-lagaw mo na, way ginakaso Importante aksyon na art ang bulak kag saying Happy Valentine's Day. Importante, gidya may kwarta. Oh yes, of course. Mabudlay na yada. Wala na. Sige, kay do ipit ko, kay makomersyal ko ano, and then balikan ko mga topiko tadadugay. Yes, aksyon art. Balita report sa patrol ang kaaksyon nyo. Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Action Hotline. Salamat Ginaksyon Alvin Grava sa mga luyag magbiyahe pakadto sa Iloilo masakay sa fast craft kag Roro, why problema ang biyahe according sa aton Philippine Coast Guard. Action Hotline. Ang panugyan sa Philippine Coast Guard sa mga magagmay nga mamangisda halong gid ipaiway na lang anay ang pag-venture sa kalalawran agod likaw sa anuman nga problema. Pagbalik ta karon na kay istoryanta lakip ng pinakamag-crime stories, mga krimen dis Bacolod na naglulunta di ano way gid gyapon mga development adto no atong duha ka mga shooting incident nga nagluntad diri sa Bacolod, mga aksidente damo gyapon no nagkalanabo no. Inatanan naton tutukan sa pagpanumbalik sang inyo palatuntunan. Action Hotline. 2006 Golden Dome Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton siling Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa ninsing nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyon, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kahupag kalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kadisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counter
counterpart sa Senado nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa Kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 DAS-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kaginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Comrodsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasinungog na makatapo kang programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanon nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nanging kabahin na sa ila matag-adlaw nga pagpangabuhi. Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Itaulog na ngay, sagsag ang mga kaintangan. Responsable na pagbalita, kagaya na Na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sa Negros Occidental. Aksyon Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa itong mga palanggagamang itong palamati. Ayun nyo naman kubos nga lagad sa Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa labilin isa ka oras, 19 minutos, karon gadlaw Miyerkules. Anniversary Aksyon Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi
ng katotohanan para sa kapayapaan hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Aksyon Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagtilaw ngay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo. Kahapon, subong kag sa palaabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampiligan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan ano nga kailangan. Responsable at pagbalita, pagdayon na ipalap na. Magasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palangga. Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo.
Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat isa pa serbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita. Ano naman ang magagawa natin para maibaba ang exposure natin o tsansang magka-COVID? Kailangan nating maibaba ang exposure mula sa virus tuwing nakikipagsalamuha tayo sa iba. Isa sa pinakamainam na tool ang face mask upang mabawasan ang ating exposure at ang pagkalat ng COVID-19. Kaya naman, face mask ang bida topic natin for today. Binabawasan ng mask ang tsansang makahawa at makapanghawa tayo sa ibang tao. Ayon sa current studies, kaya nitong bawasan ang ating risk of infection ng 67%. Ngayon, napakadami ng face mask na available para sa atin. Ika nga options, options, options. So, how do you get to decide which one to use? I-ready ang inyong mga phone at i-screenshot ang mga comparison na ito ng iba't ibang mask. Ngayon, alam na natin. Ayos, pabalik diri sa inyo panatuntunan aksyon hotline sa gihapon Lunes kitang presentation. Good morning lang, may lang kapag-monitor sa kay paring Jerry Chopoy Magbanwa. No, dira iya sa Macau, China. Oy, si Mrs. siya gali. Monitor karon nga aga kag birthday niya, ika 44th birthday sa kay Madam Brima. Morning man kay Jobal Trinidad, siringya, good morning, listening karon nga aga. Sige, salamat gina. Araman si Lulit Atos Digayo, stay safe. Suset Alunan, no, dira sa Hong Kong, si Cathy Ver, gamonitor man si Mami Elsa Bonilla sa La Carlota City. Araman si Chris Vilma Treyes, dira siya gamonitor subong sa area sang East Homes 3, Barangay Estefania, God bless man kuno. Pergy Olpinda, good morning. Gamonitor man siya. GM Astilio Banaag, Araman Andy Saludares, Armando Saison Guevara Jr. Ang iban karon naman dugay-dugaya, Sir Alex Montesa, good morning. Ang imo minsay karon dalang dugay-dugayan, no? Kag ang iban paginaton nga mga listeners. Ang taga LTO ginabahulay sang balbal sang mga opisyales nato, no? Halin sa Senado, pagkadto sa House of Representative. Kundi parte sa isyu ni Motor Vehicle Inspection System kag car seat. Ay, grabe nga klase. Amo ni kadamo-damo isa nagarereklamo. Pero ang sa part niya sang LTO, kag DOTR, ang kaluluoy actually sang sabat, diri amo ning taga-LTO nga representative, nga gina-invite sa mga hearing. No? Pero kung lantawon mo ang sa car seat niya,
Kabalo ka kuan ini, no? Ginpapanaog gamando gikan sa DOTR. I mean ang sa motor vehicle inspection system. Ang sa car seat ko mo nga isa na niya kakasuguan, tiambot ko na nung sarang mahimo diri, no? Sang mga opisyales nga nagapulong ko subong sa Congress. Makon mo yung amo na ning pandemya, ya amo na ning pandemic, igo nga halos tao gani subong way kwarta, tido i-insister gid. Okay man atani galing kay anong kasiguraduhan sini nga way na sa aksidente nga magluntad kon mayara motor vehicle inspection system kapin pagit sa car seat to ay grabe ya. Tingka kita imo nga magkuton mong LTO nga kinanglanon gini-require niyong car seat. Okay gagmay malang sa salakyan subong. Di ba kon mo yang rason kag ang hambal sang isa ka LTO ng opisyal to sa Manila asli niya kundi bakal ka mo sa lakyan nga dako eh. Gaman tiner ganay ka sa kais tricycle kag iban panibo na ano maning nga mga do pamatyagan kuya do ginatagan no pagid sandugang nga problema ang publiko. Alas 8:48 na ibalikan ko lang si Councilor Inisito Novero, although nga ti nagligad nga si Mana, kundi may ginpatigayon diri sa city, nga pag dry run. No? Ang dry run to actually, part na to sa preparation kag assessment sa city, kay kun madayon, nga by July mag-alabot na ining vaccine, ti gusto sang city ang preparation nila, kag ang isa diri nga importante as if nga aktual na bala nga mayara na sang pangbakuna. Amo to siya ang tinutuyo gid kun nga ang nagpatigayon sang dry run. Ang buta no mga suggestion kay although sini nga semana no mapungkuan ay pang taga EOC to discuss sang mga kinanglanon pa lang idugang right after sadtong ginpatigayon nga dry run. Online sa Hotline. By the way, suliton ko lang by Marso, no backtrack, no entry policy na sa mga mall o kag sa iban dirang commercial establishment. Ti kwaon talang ng ditaligid karon ang kaundan sinabat. Joining us this morning is Councilor Inisito Novero, ang Vaccination Center Committee Head sa Bacolod City. Councilor, how are you? Good morning. Art yag sa Bilog na Management and Aksyon Radio sa inyong staff sa atong mga palangga na pagpalamati mayon nga aga ay maulanon mabugnaw nga adlaw gani man ginumpisahan gid ang semana ni siling kusang mabulubugnaw kag maulanon nga tiyempo, Councilor. Gani man mayo man kay si bunyag man sa aton duta kag mga tanom kag natural nga air conditioner para sa aton tanan. Gani, no? Makamenos ka nituod sa aircon kay porti ka tugnaw. Pero anyway, sir, katuan ko lang, no? Kay post-assessment kita kadali. Kag nano ang mga recommendation sa part yan mo sa vaccination center, nano ang kamag gina-consider tang possibly i-suggest or idugang dara sa EOC, i-tackle ninyo this sininga simana, this week? Yeah, thank you very much, Aksyon Art. May mga puntos kami nga dapat i-discuss, kag may mga puntos nga hindi ko lang open up sa buong, no? Pero among others, mga amon to na discuss privately sa mga na-involved sa preparation, of course, ang time and motion study, no? That as much as possible smooth kag madasig. Number two, ang area kung ano kadako, ano kalapad, kag kung pila ka teams ang pwede ma-accommodate. Nagligad nga Friday, more or less daw medium masiling kita nga daw isa lang to ka team abi. But then, kung mahimo, may at least tatlo kita ka-team sa isa ka-center kung malapad-lapad, no? Then, ang holding area, then, ang mga dugang oxygen tank.
nakita namon dito may mga oxygen tanks to prepare. But sa among discussion at the least, ang isa sa mga i-recommend gid nga dalon ko gid sa among pag-meeting liwat, kada vaccination center may at least na pulo kita ka available nga oxygen tank na portable. May nang gamay bala, ang gamay. Kung Okay. dala namon, kay basi bala. Tumayo na nga aman kita. And then of course ang smooth flow sang traffic no from the entrance to the exit hasta nga matapos na ang observation. And at the same time, a proper observance of social distancing. Nagligat to daw intulutan ako namon to kasi damo kinman to na sila to, may mga media nag-interview, nag-kuha photograph, Okay. so but then sa actual na gidya dapat himuon, dapat may actual distance, social distancing di kita nga i-observe very strictly. That should include the lining up of people nga nagasulod sa entrance area, sa pre-registration area, sa Okay. registration, papadto sa actual gid nga area for vaccination, tubtob sa holding area for purposes of observation, and sa mag-exit sila. Okay. So, ina siya i-discuss pa na and subject for the approval of the EOC as a whole. Yes, among other things na i-discuss namon among ourselves lang in private. Hindi ko pa siguro yung mga public subong na. Okay. Pero ang overall na itong assessment sa dalagan, sa sitwasyon, sa itong ginimo, Councilor, at least nakita na ma-picture out na kung sa actual na gid no, vaccination program, vaccination schedule, nga do amo nagilang matabo. More or less, amo gid man na sa ang matabo ang modus, no? Entrance to sa exit. May, of course, kumudrayran to, so, makakita ikaw some kind of deficiencies and inadequacies sa process. May always there is a room for improvement. Among other things, mo na ginambal ko ang area, ano ko lapad. Kaya mas malapad-lapad ta ning area, mas maayo gid eh. Kasi damo ka nga teams, you can provide more than one team, 2 to 3, and at the same time still observe strictly the social distancing requirements sa aton health protocol. Pero in terms of procedure, more or less, amo na to siya. Okay. So, ang sa vaccination center naton, kundi daw sobra 20 to, no? Ang gina-consider naton nga gamiton i-utilize at the days ng vaccination again, nanong updates ni sa iban nga mga center nga gina-target naton, Councilor? Yeah, in may 26 kita actually ka vaccination centers. 26? Na gin-okay yan at ang amon gid nga team kag gin-recommend na namon sa EOC kag Mayor Bing. Kag somehow we have not heard any objection sa amon recommendation, so di improve. May ara lang to nga mga lugar sila ka mga eskwelahan to nga kinahanglan ng gyud improvement in terms of roofing, and then ang ramp, yun lang ang mga improvement, physical improvement. Pero na maayo na ang mga lugar. Kaya ang problema talang di kaya pareho sang iban ng mga eskwelahan nga tumanggit ka lagpad la. Kaya man tayo gina-consider naman ang proximity mo, ang pagkalapit bala sa area sa mga tao nga dalalo nimo sa vaccination center. Hindi man maayo nga bisan malapad tuod nga area pero layo nga lugar, di kabudlay man magdala sa mga tao dito. At magpapauli naman sa ila.
So, at least makita nimo nga in terms of convenience and safety sa pag-transport sang mga bakunahan, pakadto sa sentro, kag pagpauli nila, considered na namon. Okay. At least, mambal na ito nga ang Bacolod ang mga preparasyon taas, nagahulat kita sa pag-abot na gid aktual, no? Sining mga vaccine, at least ara na ang preparasyon. Yeah, we are prepared for that. Ginahulat na lang gid ang aktual nga pag-abot sa bakuna, ag of course, ang preparation sa aton nga storage facilities. Okay. Sige. So anyway, ang isa lang guro ko, naka-reaksyon niyo kay Bacolod City, samtang ulat kita sa vaccination program. Ambot ko nang in-part kito sa meeting, upo diya sa mga business sector, kay ti ma-start na ang baligyaan na igilisubong, pwede ka na sa karinderiya ko, basta hindi lang gid daw sing alungan nga may inom na, pwede ka nakaserbi mga serbisya sa mga customer, basta kalanaan lang, kag 6 to 9 in the evening, Councilor? Yeah, amo na gin take up ng ligan nga meeting, pag there was an audience with businessmen, mga sektores, nagakalandain ng mga associations sa ating mga negosyante dito sa Bacolod, upod kay Mayor Bing, kay Vice Mayor Elcid, kay City Ademang, ang ating mga members, nga doctors, ang members ng EOC, and then ako Abi as chairman sa Committee on Trade, Commerce and Industry. And dito din explicar man nila ang ilang sentimiento, ang ilang pangabay, ang justification sa ilang mga request na halug-halugan ang aton stringent policies on the liquor ban. And it was unanimously agreed among us all na i-allow ang Alas 8:59 na. Hindi ka mo dapat magkumpiyansa, although lipay ang mga negosyante sini, at least may ara naman, pwede na bala, no? Pwede na sila makainom sa magkalanaan, sa magkarinderiya, pero hindi man pwede na lipatan na natin ang... sir, sorry, ginauton linya na. Siling ko, sir, amo na isiling ko nga bisa nagbalik na kita sa pwede na kamukha negosyo, please, hindi ginaday magatag kumpiyansa nga dulaon na lang mga health protocol nga ginapatuman, kalimtan ta na bala? Yeah, ang window hours nila is 6 p.m. to 9 p.m. Okay. In other words, before that and after that, no more. No? Ang aton curfew still 11 p.m. But then, gin-emphasize dito sa aton mga negosyante nga importante ang strict observance ng aton health protocols. That includes social distancing, proper wearing of mask and face shield. Of course, kung nagkakaon kag nagainom, kuwaon man na yung mga maskara kag yung mga face shield. But then observe appropriate distance. Aton social distancing. Kag they made a commitment, ang ating mga estudyante, mga negosyante, made a commitment na sila mismo mapulis ang ilang ranks. And then we give it a trial period of 1 month, this February. Kaya kung maayo man lang ang ilang pagpulis ang ilang sistema, then we might be able to stretch this beyond February. Okay. And we also had some kind of an agreement nga obserbahan ini kay kung magtaas ati ang, may God forbid, but kung magtaas ang infection rate naman sa Bacolod, most likely, madula naman ni ang ang permission sa ila, no? Nga ginatag natin for the month of February. Ang ilan niya nga punto nga mabuhi liwat, papabangon ang negosyo, and we understand that. So, gina-expect kanina, Congressman, ko basi mapagwa pagin ba niya sa mayor sang executive orders ini para mabutang daang iban pagin nga mga regulasyon bla? Yeah, may executive order na si mayor. I see. So anyway, Councilor, keep us posted. Kung ano maging mga development kay subong ti ara sa barangay na ang
malistahan to, o I mean, ang ginhatag na dito ang kopya bala sa tong registration form. So, puli, ining education and information campaign, which is very important, agad nga ang tao magkonbinser nga magpreparar man para magpabakuna sa COVID-19, at least makabay pa mag-level off ang mentalidad paminsaron sa tao nga may kooperasyon bala in the coming days. Yeah, Aksyon, dugang ko lang, no? Yes, sir. Nagpamati ko sa balita sa ginagatan ako sa CNN, tanungod sang bakuna dito sa Estados Unidos. The last news I saw was about last night. Kag ang mga nabakunahan dito sobra na 39 milyones. Ika Amerikano. Resident sa Amerika. More than 39 million. And so far, wala man ta sa nabatian nga hindi maayo nga resulta sa bakuna. So, masiling kita nga daw mayara kita sense of security from the vaccine. Although, of course, makasiling man ng kita nga, lain man dito siguro nga bakuna sa ila. Kaya ila to bakuna daw, Pfizer, para kag Moderna, ang atong di AstraZeneca. Okay. But so far, wala pa man ta sa nabatian nga hindi maayo nga result sa bakuna. It will always be a logic in this way. Natanaw naton na mas delikado gihapon ang COVID-19 sang sa bakuna. Yes, mas may kasiguruhan kita sa bakuna sang sa wala bakuna. Aha. On that note, Councilor, salamat gid sa time. Good morning. Good morning. God bless. Aksyon Hotline. Kaya muna, kinanglan ang sa barangay, dapat tiaraman ang mga expert naton, si Dr. Sorungon, mga doktor, mga volunteers, ang City Health Office, tiaraman sila, magabulig man na sila actually mo, tingwa man na sila nga paintindihon ng publiko. Medyo malawig-lawig pa man, kiti February, March, April, May, June, no, mga 4 months aming information campaign pa intindihon mong tao kung ano ka-importante ni vaccine para nga pag-abot sa vaccine, ang vaccination program mangin successful. Can you imagine, mabakal ka sang bakuna, no? Kag ti ang bakunahan mo diri tawo. Ti kanugon sina kung ang imo sining gastuhon nga kantidad. Hindi niya lahog, no? Hindi niya lahog ti kon hinali sa ulihi nga magsigi ang gobyerno pinabakal sa vaccine. Pag-abot diri sa ato na lang ang tanakaron nga halalang na kagastuhan ka tago, no? Alangan mo na karon butang na siling mo ti ikonon tani, preparar ta lang ni. Oh, kay kinanglan mo na iya, may mga kwan ina mo. Kinanglan hindi na maglawig nga dapat gamiton mo gid. Ti galing kay kumagamo na bla, no? Dapat ang tawo makumbinser mo gid nga magpartisipar. Okay? So sa mga ilimnanda, no, nga pwede na kamo mag-serve hindi kita na magatag kumpiyansa. No, lain gidang nagahalong kita. So sa mabalik naman kita sa daan naton nga experience nga problema. Kung i-regulate naman kita sa gobyerno, reklamo man kita. No, mambal ka naman na ni gobyerno nga duway na giniyahaw, no, duway na ginigatag consideration. Di okay man ang consideration. Ang problema lang, kung magbalik ang problema, nga magtaas ang cases. Kaya sigurado kung bawion naman ng ginhatag o gingrant sa mga negosyante nga pwede sila magkabaligya sang ilimnon. No? Basta, importante, sunod lang sa health protocol. Aksyon Hotline 2006 going WID for best public affairs program for radio. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig,
Istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya yung pamangkot na nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kays nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tuwa sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang sala nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kaginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Comrodsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasinungog ang makatapo kang programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nanging kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y Sinsan at mga kaintangan Responsable at pagbalita Pagdali na Na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Aksyon Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sining nga magkaaksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa ating mga palanggagamang palamati. Ay inyo naman kubos nga lagad si Tito Wilma upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton
sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa Labilin, isa ka oras, 19 minutos, karon gadlaw Miyerkules. Anniversary Aksyon Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Aksyon Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagtilaw ngay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo. Kahapon, subong kag sa palaabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyon, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sampedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga ni nawawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kadisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Kaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang sala nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers ng istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Humalin sa tutubtub suwong,
Nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kang programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanon nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 kadekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nanging kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, sa mga kalintangan, responsable ang pagbalita, kagayon na na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Aksyon Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa ating mga palanggagamang tagpalamati. Ay inyo naman kubos nga lagad sa Tito Wilma, upod ninyo karon nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amon ng senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa Labilin, 1 oras, 19 minutos, karon nga adlaw Miyerkules. Anniversary Aksyon Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Aksyon Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagdilaw ngay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo. Kahapon, subong kag sa palabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Madayong Aksyon Radio. Lasang tiyempo naton, by the way, good morning daragali sa kay Ruby Rosmi. Araman ga monitor karon nga aga si Benjo Gonzales Gargaliano. Serbong de la Paz. Damo nagapadala mensahe kuno ngang Talisay area do medyo gina-monitor kay may naobserbahan nga matamat nagataas dira ano ang tubig sa mga sapa kag suba no halong ginabantay lang amo all the time. Di tani masiguro kabay pa ni magtahaw na ning pagtupa sa ulan no. Kay kabudlay gid no. Way pa nagkabangon ang pumuluyo da sa epekto sa pagbaba nagligad to. Subong ti bangon sang LPA nagulan na naman liwat. Daway gani duha kadlaw tuging patilaw kita nga naga paang ang tiyempo no. Oh, na amon ang balantayan tagida sa aton sining nga mga ka-aksyon. Aring mga nabili no kay Andy Saludares, good morning. Si Sandra Villariti, si John Rose Rolgav, sige, sa Hong Kong si Suset Alunan, gamonitor man, si Andy Saludares, nabasa ko na Carol Montuya sa National Printing Office sa Quezon City, Sammy Sis Duero Sampiano sa NHA Village, Panukoy, Gabi Hipelga, Bro Gabriel, bro, may expiration man ako hindi magamit. Gani man. Christine Minies ang ginatumod din itong party sa vaccine. No? May expire gini. Ari kami gamonitor ni Mrs. Ko sa San Lorenzo Home, Barangay Tangob. Elizabeth Malaca Gamala, good morning. Salamat gidra. Ronnie Sidayon Gordon, bro, morning. Thank you. Sir Ben Sorilapsi.
Sunshine Cubol Hukal. Good morning. Araman si Janet Cabante. Si Bia Jonathan monitor man Manjo Arnijo. Salamat gid Art Poblasyon to kayo. Morning. Dali Dominguez Austria. Noel Amar garigard siya kay Vanessa Mayo sa Amerika. Mary Grace Eugenio Fermin gamonitor man. Salamat. Rakilina Lumawag. Good morning man from Hong Kong siya. Nerim Main. Morning as taga Pontevedra sa Changi na kuno monitor. Paring Kenalon sa guys sa Tokyo, Japan, may agaman. Para man si niyahalungan ang flower, labi na gid ang dila ay kalain. Basi ko mapas mo. Pero tissue paper parsley, si Aksyon Alvin, ni gurong ginatumod niya. Helen Dizon sa Avidra Ignacio. Merly Gonzaga, si Monique Steven, thank you gida. Velma Gargarita, Rofi Libran, good morning man. Bata Kapigado Ondrade. Sige, si Alex Montesa, kagapon pa sa hapon si Art ang ulan, nang wisik-wisik ka, ni man. Sir Art, liog lang ko, Tamyaw, partner ta sa Kalalauran SN-2, Junard Ostunal. Sa Philippine Coast Guard, PCG Bacolod, thank you. Jason Kent Hemera, Lito Dayap. Morning sa inyo. Kag Romy Alcon sa ang tanan nga mga miyembro ng OTTG. Good morning. Ara si Elizabeth Malacag malaman gamonitor man siya. Marelos Grijaldo Makunat. Aba, ang iban di ko naging malabutan. Paipon family, good morning. Thank you. Thank you for listening. Pero antes ko malipat, ginarimain tagid kamo ha, sa aton sining nga magka-aksyon, Dr. Alfred's Pure Mangosteen, capsule and tinga combination. Nami ginang capsule kay sa napulo ka pesos lang nga presyo sang capsule ang madulot niyang bulig sa lawas ta hindi habak. Man ipreparar buligan niya nga bangin mabako ng aton immune system, resistensya sa lawas para makabato sa anuman nga balatian nga rasimo palibot nga pwede mo gid ma-acquire. Nabi bagi sa Dr. Alfred sa capsule kay ti puro ini organic ginimo pa, no? Halin sa super variety nga mangosteen kag quality food grade gelatin, no, ang gingamit diri ang capsule. Tandaan ta gid bisan ang sa Pungsod Amerika, US FDA naghatag sang approval, no, sa sining nga produkto ginabaligyan ito sa Amerika, no, ang yes and Dr. Alfred's Pure Mangosteen. Way ko malabutan nga mga mensahe kay nang Juna Galiho. Monitor man siya kuno. Tiya ko no? Juna Soriano kag Lorna Cristobal. Morning. Way ko malabutan mga mensahe, pasensya gid. Bawi lang kita sunod nga mga programa. Aksyon at Tayhopon saying thank you for joining the show. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko.